Mga tribo nga magapasundayag sa Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023, todo na ang pagpanghanda sa ila mga matahom nga performances. Liwat nga pagbalik sini sa Iloilo Dinagyang 2023, isa ka pamaagi agud ma-highlight man ang mga kultura sa mga lugar sa Western Visayas. Ini ang gitutukan ni John Sala. Matapos ang tatlo ka tuig nga nakansela ang Kasadyahan sa Kabanwahanan, subong nga Dinagyang 2023, liwat naman nga masaksihan sa mga tumalan-aw ang mga performances sa mga tribo gikan sa mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo kag gikan sa iban pa gid nga mga probinsya sa Western Visayas. Pagpasundayag sang kultura kag tradisyon ang aton masaksihan buwas sa aga nga sigurado kasubong sang Barangay Tribes Competition, world class man ang katahom. Gintinguhaan gid nila nga ma-perform, ma-convey sa audience about the history of their place, ang ila culture, ila cultural tradition bala, nga ila nga amo ni nga lugar namon. Kadamo sang mga, most of the performances nagadepict sang ila history, cultural history sang ila nga lugar. Walo ka mga grupo ang magapaindis-indis. Ini ang ginalakipan sang Tribo Halaod sang Calinog, Iloilo, Tribo Minuluan sang Talisay City, Negros Occidental, Tribo Tringbanay sang San Jose de Buenavista, Antique, Guban Manugao-a sang Dumangas, Iloilo, Sipalay Burangoy Kite Festival sang Sipalay City, Negros Occidental, Tribo Saludan sang Tigbauan, Iloilo, Tribo Madjaas sang Culasi, Antique, kag Pasalamat Festival sang La Carlota City, Negros Occidental. Subong, todo ensayo na ang mga tribo agud makuha ang kampyonato. Isa sa mga magapasundayag sa Kasadyahan sa Kabanwahanan ang banwa sang Tigbauan, Iloilo. Suno sa ila tribe manager, handa na ang ila tribo sa pagpakita sang katahom sang Tigbauan pinaagi sa ila pagpasundayag. Ipakita gid sang Tribo Saludan ang maduagon nga kultura kag himpit nga debosyon sang tagsa ka Tigbawanon kay Señor Santo Niño. O indi gid namon pagkalimtan nga ipakita kung paano nangin parte sang istorya sang liberation of Panay and Romblon ang amon nga banwa. Gani, mga kasimanwa, kilit-anay kita sa buwas para sa Kasadyahan sa Kabanwahanan. Tigbao mangibabaw, Tribo Saludan, ipadayaw. Gani, mga kapuso, bantayan kag saksihan ang mga matahom nga performances sang mga tribo sa liwat nga pag-arangkada sang Kasadyahan sa Kabanwahanan. Ginaimbitar ko gid tanan nga I hope makakadto gid kamo para mabal-an man ninyo kung ano ang kultura sang iba, sa aton mga neighboring cities, neighboring towns. Kag ka very educational gid sini bangod kay ang ila nga kultura, history sang lugar nila, ma-convey nila through their performances. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.